Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50. Responsibly. This time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:52. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sininga mga kaaksyon tagparamati sa tabok sa kadagatan, ang Isla sa Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kutob manamutan sa atong sininga broadcast, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 9, araw ng kagitingan. Wala obra. Relax. Ba, kung na ka sa gobyerno, bulo bintaha gamay, no? At least, dulo diretso ang pahuway. Biyernes, Sabado, Domingo, ba tatlo kadlang pahuway sa mga empleyada kang empleyado nga nag-obra sa aton gobyerno. Good para sa ila. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa kinandan liwat naman aton nga manging kaboylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent. Sa pagdulong na Manila sang pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sinika mga areas of assignment, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaran lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sang inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Ang kaupo nato sa ato sining pagpangalagad, ang aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol, liwat naman nga magalibot sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Bantayan naman naton kag himulsuhan ang dalagan sang sitwasyon sang Bacolod, kung trapiko ang paghahambalan. Ano pa nga mga balita nga malabayan, masiplatan, mabaton, ina respondiran gilayon sang aton Patrol 2. With Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bugina. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international, ang aton nga news center ginabantayan nina ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito sa transmitter sa control tower,
Dito sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Ang inyo alagad, ang korman sa silinga palatuntunan, tag sa kabiyernes. Action Report Afternoon Edition. Sa ngala ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinavaya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa labilin, 1 ka oras, 5 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Dali na lang alas 5, probaw ang singkal sang init. Puwerte pa kasakit. Grabe ang init, subong. Puwerte, no? Along gid sa may mga hulo high blood, ha? Ang aton permi panugyan sa may mga high blood, ayaw gid magpa-init tudo, ha? Mas manami ko nagabalon kita sang tuubig nga alabaab, hindi lang cold, ha? Mas delikado kung haling ka sa initan, gulpi ka lang mag-inom cold, ay basi ko matumba ka way pilas, ha? Delikado bila ang iban kasalyada, halin sa initan, dayon sulod sa aircon, uy, hindi na mayo sa lawas. Basi kung dara ka pa atakihon, pura palayo lang. Kung halin ka sa initan, ako masulod ka sa mabugnaw nga lugar, paway-huway anay bisan mga 5-10 minutos lang, antes ka magsalyada sa mabugnaw nga lugar, na binigid kon aircon, amo nakadelikado subong sang sitwasyon sang sining mainit nga panahon. Uso bala subong trangkaso, obo, sipon, hilanat, amo-amo sa sintomas ang COVID. Uy, pura palayo lang. Okay lang na ang tulot trangkaso. Madala na sa hilot-hilot kag hampol dahon ka kasla kag lampunaya. Pero kung COVID tupa kag dya sigurado hospital gid. O pira palayo lang. Kay subong ang COVID nagatimbuok ng yasining numero. Even dito sa Metro Manila kag sa malapit nga mga probinsya, grabe na gid ang pagtimbuok sang COVID-19. In fact, diri sa aton sa Bacolod, labi na gid diri sa probinsya sang Negros Occidental, may mga pagsapol nga posible matabo sa aton nga mga alkalde sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ito ginaduso sang aton gobernador, ginaduso sang aton nga mga mayors sa nagkralain nga banwa nga luyag nila ipaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ ang probinsya. Tungod nga nalarma ang aton nga mga kalde sa banwa kag syudad. Labi na gid ang aton gobernador kag vice governor nga may mga banwa kag syudad nga nagataas ang kaso sang COVID-19 kag daw kahapos lang magtapik sa tawo. Mayor Tongson gani kang vice mayor ya sa Himamaylan City, positibo sa COVID-19. Ang emergency room sang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay, 3 kadlaw anay naging close temporaryo. Naging quarantine ang pila ka mga nurses, grabe, no? Ang Bago City, may mga nurse man kag empleyado sini nga nagpositibo sa COVID-19. Kita nyo lang na. Ang lain na kayo diri sa hospital ga panglaton ang mga virus ng COVID-19. Amo malantanin ang ginasaligan ta. Although diri sa aton, daw hindi pagidman alarming ang mga pasyente nga biktima sa COVID-19. Unlike sa Luzon, sa Metro Manila, kag sa nagkaiping nga mga probinsya nga nag-aalawas ng pasyente sa COVID-19.
Way ka na sang higdaan kag sudlan, kaya daw halos puno na. Pura palayo, opdan tala sa pagpakamuyo, kabay pa diri sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, hindi matabo ang katulad nga nagakatabo dudto subong sa Manila. Pura palayo lang. Pero mo na siling sa iban, hindi imposible nga ang matabo sa mga probinsya, especially sa Metro Manila, matabo man sa aton diri kun wala kita nagahalong. Amo na permiso sulit-suliton ta. Ang aton nga first line of defense, amo ni ang pagsunod sang aton sini nga minimum health protocol. Ang iban daw gapawala na lang, iban wala ka sok-sok sang ila sini nga face mask, why nagasok-sok face shield, why naga social distancing, local panty sila yan daw, as if lang daw wala nang yasang ginakadlukan nga virus. Kita mo nga aton nga alkalde sa Bacolod din, aton nga gobernador. Dito sa Iloilo may mga pag-inistoryahan na man kiti i-cancel anay ning pag-alabot sa aton nga mga utod halin sa mga lugar. Di tani pagbatunon sila for the meantime. Sabi na gid ang mga lugar nga ginahalina nila nga nagataas man ang kaso sang COVID-19. Baw sa aton nga mga pumuluyo palihog lang. Kaya rin naman ho, ini pasano naman isang taga-probinsya sa Negros Occidental. Kuning kaso madayon ang ginatawag nga General Community Quarantine. Gutom naman ni daw. Ang pagsinalayo sang aton sini nga mga kauturan, ang mga nagapangita sang remedyo general, jab-jab lang, hindi nga gada sulusapnot kag pulopinot ni. Kung mapaidalon naman sa GCQ ang probinsya, limitado naman ang pagwa sini. Bawo, muna siling ko, hindi nato mabaso lang aton nga mga opisyal sa banwa kag syudad. Kung mag-isa sila kay paidalom sa probinsya sa Negros Occidental, ang ginatawag nga General Community Quarantine. Ina para man sa aton kayuhan, pero sa part sa mga palangabuyan sa aton nga makuturan, sigurado apektado. Ning nagapangita bala sang kalanon jab-jab nga trabaho, ay kabudlay kaya kayo ho. Kaya ini dako gini nga problema kung matabo nga ang probinsya sang Negros Occidental ipaidalom sa General Community Quarantine. Balik naman tas kanding. Ito nahadlok ang aton nga mga mayor sa mga banwa kag syudad, even ang aton gobernador. Ito wala naganubo ang kaso sang COVID-19, nagataas lang nga nagataas, gasipa, gabutyog lang, kag do kadasig lang gid, ha? Sang paglatong sang virus. Suspitsa gana sang aton nga city administrator sa Bacolod nga interview kay na sang aga ni Aksyon Art Pahupons programa ya. Ya basi ko may new virus ni. Ngari diri sa aton nga wala tayo kabalo nga do kadasig lamang laton. Don't tell me nga kung mapaidalom sa GCQ ang bilog nga probinsya, hindi man magulag si Mayor Bing, ipaidalom sa GCQ ang syudad sang Bacolod. May posibilidad. Amo na nga baw halong kita. Ikaw nag-ubo-ubo ka mo, ginasolusipon ka mo, ginahulihanat ka mo, observary gidanay ha. Hindi gidanay magpa tuga-tuga nga magpa-hospital ka ha. Ikaw kabudlay na may hospital ka.
Tuod lang parang kahana yung istorya. Mo pa rin nga nagasunod pata sa bulan sa tikiriwi ti. Kiwi ginibaba ta. Ano pa mga bulo-balita sa palibot-libot sa aton sininga probinsya Magbanua sang Bacolod. Remember ining makasilig ni kag celebrated case nga kaso ang masaker sa barangay Tangob nga nagresulta gid sa pagkapatay sang 4 ka mga persona puro tarang pamilya including ang 5 ka tuig nga bata. Ang latest development diri bagay kay Police Major Jory Puerto positibo sa drug test ang sospitsado nga si Christian Lugot alias Dondon. Rason ko nga ang nakakonclude ang kapulisan sang Police Station number 8 nga sangging komiter niya ang krimen ara siya sa impluensya sang droga. Kikita nyo lang na amo ni mga classic example amo niyang epekto kakademonyo sang droga kung kontrolahon niya ang imo utok kag paminsaron. Kung gusto paminsaron mo, makabatas ka magpatay sa 4 ka tawo, makabatas ka nga magmartilyo sang 5 ka tuig nga bata, makabatas ka maglabo gamit sang ispading ang mga senior citizen. Indikasyon ina nga hindi gidya maayo ang resulta sang droga sa mga tao nga nagaroro kag nagahigop sang shabu. Tuduin nyo gidnoy. Amo na siling sang una sa makatikalagan, imposible matabo ang amo ni nga sahi sa mga kaso. Pero subong da ka normal na lang, ina tungod nga ginakontrol sang droga, sang shabu ang utok sang tao. Kita mo nagkurog-kurog kay nasang aga si Christian matapos nga amat-amat nga naga-die down sa lawas ya. Ang espiritu sang shabu nga ginhigop ya. Positive siya sa drug test mo. Nakurog-kurog siya. Nga pananambiton sang hindi amo nga mga tinagas ba ya. Di ka pa imo kita nga bala niya bang pulis ito gaya ko na siya shabu para makuha ang kurog-kurog ko para mabalik sa normal paminsaron ko te. Mayo balada nga sahi sang aktuasyon. Daw gaguho niya pa yung pulis. Ya sir, total may sabo magamoto na recover sa akon. Yatag lang dabi sa akon. Para nga madula din kurog-kurog ko kaga para magbalik sa normal na paminsaron ko. Kita mo lang natin, Abi. Kung may paglain-lain statement sadto si Christian ina tungod sang efekto sang droga sa lawas siya. Di karon kay nag-die down na. Kaya na siya nga galay naman ng huniya. Hindi, lasto kagabi, hambal ya. Ginako yung siya lang gidban isa ang nagpatay sa 4 to ka mga biktima. Pamilya Nombre kag Espinosa. Ini lang agaw, naglay naman ng kuha niya. Ang iyang tunos ang istorya ya. Hindi hindi na ako to yung isa. 3 kami. Kikita mo lang na. Lain-lain statement siya. Bagay mo ya gagong pulis. Pero sa siyang pulis, binano pa ka-istorya mo. Dondon. Sigurado may kaso kagidya nga ato bangon. Ito mga ngalan nga gin pang mensyonarya. Isa sang pulis, di mapasaka kung kami kaso. Kaya sigurado kaya Aksyon Eric silang ni Major Jory Puerto. Sa Lunes ko makulo kompleto namon ang documentation. Unahon namon niya si Christian niya pasaka kaso. Multiple murder kag kaso nga robbery. Man ka ba ako sa ebidensya nga ginakaptan sa bungsang pulis mo kontra kay Christian? Tulot. Una, hara ng ispading kang martilyo naging gamit sa krimen. Ikadua, na-recover to sa pahawayan nga balay sa barangay Bungad Don Salvador Benedicto. Ang mga personal nga kagamitan sa mga nagkalamatay, cellphone,
mga burluloy, tablet sang bata nga 5 ka tuig, ato pa to nakitaan pa. Nakitaan pa to gani si Major Jory Puerto ng abobla na butang spaya. Pinamangkot sa ni Major Puerto nga dundong ginano mo to ang paya nga may abo, nga sira mo to ginugas ko sa kamot ko para nga madula ang fingerprint. Kiabe kon gidya, labang gidya sa baldabig gini si Cristiane. Plus ka nagpositive pa sa droga. About ti bakod dagit ang ngali magwa to karon man ang resulta sang kwan sang autopsy sa mga 4 ka mga bangkay. Ka magsangko man sa na-recover nga ispading kag martilyo. Butsiling kong tigin panglabo yagid kagin pang martilyo yagid tong ulo sa mga biktima Isiling ni Major Puerto ang mga gipang minsyon yung ngalan, posibilidad basi hindi pa madala sa kaso. Kaya nga why sa mga bakod ebidensya mo na magtudlo sa ila nga may partisipasyon sila sa siling nga kaso. Kaya siling ni Major Puerto, why kami sa mga ebidensya mo nga na-recover sa ila sa mga tao nga gipang minsyon ni Christian atong si alias Boss Bro. Kaangalan to ni Joel Espinosa do ginlakip ya pa to. Isilang sang pulis why kami sa mabakod ebidensya, pero kung may ebidensya giman kami nga mauyatan kontra sini mga gipangmensyon nga ngalan ni Christian, tiyang kaso will follow na lang na. Yamak muna no, amo nang resulta sang tao nga nagadruga. Maladimonyo yang paminsaron. Ang mga makasiligning nga silimos ang una, imposible, matabo, subong ka normal na lang. Hindi ka kita, imo yung panglabon kag pangmartilihon mo. Ang mga ulo sa biktima. Nadumduman yung itong kaso nga rebellia case. Hindi sa may likod sa ABS-CBN lang bla. Atong boy bla nila nga nagpang martilyo man to sa pamilya rebellia sa compound nila to pero patay 4 anom. Oh, damo amo man. Dali ni may paman pa nga labo niyo. Wala gani sa binabiling blood stain o kung nagbalang nga dugo to sa martilyo kag sa ispade nga na-recover sa pulis naton. Naging tudlo man ni Christian nga sila totong ispade ka ang martilyo sa may dalom to sang amon na kulo-kusina wa. Itan-aw ni Sir Jory Puerto, why dugo na nga nagbala ni Puerto, ito wala ni dugo aw kaya sabat ba ni Christian, simple mo lang nga sir, ginugasan ko Puerte nga tao no. Tinagayo kigina si Police Major Jory Puerto sa aton kaupdanan nga mga media. Ngayon sir, ayo lang ko na si Jory, hindi nyo lang pag-interview si Christian. Ito nag-hallucinate siya, ito lain ng mga ginapaghambal niya. Ngati amo gimana yung kuan mo. Amo na yung efekto sa pag-down. Amat-amat nga pagwas ang espiritu, bala? Sang droga, sa lawas siya. Ga-hallucinate siya. May mga ginapangwakas, hindi ba yung jindihan. Gakurog-kurog. Kamudlo ang mata. Daw tuko. Kabak muna ra. Kaya muna nga kadako sang breakthrough sang sining kaso. And congratulations gidliwat sa kapulisan sang police station number 8 for a job well done. Even si Mayor Bing nag-recognize gid sang maayo nga effort ni Police Major Jory Puerto nga within 24, 48, 72 hours kampiyon sa dalagan sa ilang investigasyon kagdolaban sa solve ang kaso. Ang panamagalan ni Puerto sa pamilya sa mga biktima, kooperasyon. Kung nagapamati dira ang pamilya sang bana ni Jocelyn Blato, nombre Espinosa. Kung nagapamati dira ang iya pamilya sa barangay Banago, pabalagid to ang bana ni Jocelyn nga nagasakay sa barko na kung pwede makapauli sanay isa makatinira sanay isang pilalang kinadlaw
Ang importante nga makuhaan siya affidavit serving a private complainant kontra sa kay Christian. Amo na pangabay ni Jory Puerto ang hepe sa police station number 8. So sa mga uto dira sang bana ni Jocelyn Nombre Espinosa sa Barangay Banago, kung nagapamati ka mo, kumbinsihan nyo gid ang bana ni Jocelyn nga magpauli anay kag magtiner anay pila lang kadlaw para lang makuhaan affidavit ka ma-file ang kaso gilayon sa korte. Say man ang panawagan ni Puerto sa pamilya Espinosa na mag-cooperate kag maghatag sang ila sini nga testimonya as private complainant. Mas mabakod kung may private complainant, idugangan pa sa mabakod ebidensya, kampyon na ang dalagan sang kaso. Bisan paano sa amo nga insidente nga lakanabo, matagaan taman sa hustisya ang kamatayon sang apat na maglinong man ang ila sinikalag sa piyak ka kinabuhi. Matsago ka katulog na diguro si Christian na pakitaan ni Guro sang kalag sa mga nagkalamatay nga ginpataya. Ay, oo. Tamo na, gapasalamat gid si Major Jory Puerto. Congratulations. Nagtawag lang at team effort sa kapulisan ta. Amo ng resulta nagbunga sa nangin maayo nga dalagan sa investigasyon. Kapasalamat man si Major Puerto sa Don Salvador Police Station nga way man nagpabaya nga nagabulig man assess sa sini nga kaso. Pati dito naging dakop si Christian sa Barangay Bunga sa Banua sa Don Salvador mong tikadag tawag to ni Major Puerto sa hepe kasama kapulisan ga responder dayon. Congratulations madara sa Don Salvador Police Station. Muna mga pulo bago nga mga development sa kaso nga gintutukan gid sa Aksyon Radio from the very start kan diskubrihan ang ining pagmasaker, pagpatay sa apat ka mga persona na nakitaan yara na sa advanced state of decomposition. Nano niya mga balita yung dugay bantayan gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters sa Kapitolyo Provincial dalon ni Aksyon Eden Aboso. 3 ka pasyente kag isa ka clerk kag isa ka nurse sa Bago City Hospital nagpositibo sa COVID-19. Temporaryo nga hindi magbaton sa pasyente ang amo nga hospital sang Bago. Bantayan man ang report ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center. Isolation kag quarantine facility sa syudad wala pa sa problema. Suno kay Councilor Novero, pasilidad sa Barangay Alihis nagamit na suno sa konsihal. Balita naton sa national accessibility sang RT-PCR test. Ginkabalaka ni Vice President Robredo sa pinakabahin duwa ka semana nga modified ACQ ginaduso sang Octa Research Group. AstraZeneca nagpromesa sang kooperasyon sang FDA ango sa problema sa COVID-19 vaccine. Sa pinakabahin Presidente Duterte ginakilala nga soldier like ang pagkabanihan sang mga COVID-19 frontliners sa adlaw sang araw ng kagitingan. Kag FDA mahimo mangin liable sa pagtugot sa mga ospital sa pag-usar sang ivermectin batok sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5, G9 na. Check tayo nga ito sa nga patrol 2, nga ito sa Coastline Patrol. Kamusta ako tayo paglibot-libot na aksyon dyan? Sabahin sang iya paglibot-libot sa Magbanua sang Bacolod katag-iti ang init amo ni oras alas 5:19 na probaw ang init naga biti
Yari si Aksyon John Diaz sa traffic report. John, good afternoon. Tulot. Alin ka gabi nga tulot ko ni. Gani man. Dahil hindi ko move on kay tulot mako mo to bangay pa kami nga duwa, makipagturyanay namon. Do ka po to sa pagsaysay nga dumatsagan ko do may kay nga storya ka tapos ang gabi lain gali no. Gani man. Kaya kami aksyon Eric, akong karoon nga ako ng Eric sa tanan nga maka-aksyon na patunar kami dito sa may downtown area, aling kami dito sa may Mabini, labot kami dito sa may barangay Mansalingan, kilibot namon Tugtog Alihis, dari Araneta, labot kami dito sa may Golden Field, palawit kami sa may downtown area. Mga kuno sa palibot ng syudad, antes ko man na sitwasyon sa traffic, o isa kanon, so bangod na ka-aksyon may pila ka madala nun na, naggintamtangan sa traffic lights ng Bacolod Traffic Authority Office sa lokal na gobyerno, sa syudad ng Bacolod, ang dribla sa may Seneco, sa may Central Negros Electric Cooperative, sa may Gonzaga, Mabini, Aksyon Eric. Karoon may traffic lights na, bukado gayon, man nga wala diri, nabutangan sa traffic lights. At least, subuong may na-install na kagagana nga traffic lights sa mismo nga lugar, no? Siguro, inigol mga plano ni Police Major Roel Culanag sa TMU na mayugid kami traffic lights dari sa may Mabini Gonzaga kay para please malamang sistema ng traffic ko labi na ako mga regular may nadlaw daga sinumbalik gid man di mga salakyan no kay kung makita naton karamo sa mga dipatay nga jeepney mga pribado nga salakyan diri nagrabay mga kakson kami ganing patrol basta ganing mga regular nga nadlakaw ako ni kalusot kay para kung tali malikawan namo ng traffic diri sa area sa Dalan Lacson diretso maka-aksyon sa area man sang Dalan Araneta. Pero natin ring hapon diri sa mismo sa bahin sang Gonzaga Mabini, may traffic lights na naginpamtang ang aton nga mga otoridad para mabili na maka-aksyon nga may sistema sa gapon ng trapiko. But not one, but twice maka-aksyon kung duha ka mga traffic lights naginpamtang labot dito dunyol yan nabla sa may ulunan gisa may City Heights gilamping nga mangga may traffic lights man sa subong ginbutang but singon di ka pa pinagusto kaliko kung nabi left and right turn mga kaakson kaya dapat diretso lang gid no ang imong biyahe o kuno laton mo gid nga dapat ang traffic light dra ara ng mando nga ikaw na maglusot hindi ka na ka gusto liko mga kaakson so may sistema na importante mga traffic lights kaya dako gining bulig pat makabilin ang sistema kag ang ligwabi nga dala no kung trapiko sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ang patrol karon nga po na kami diri sa area sa Dalan Locsin, ginasundan namon si William Frias. William, sige na, diretso lang, no? Diri kami sa Dalan Locsin, mga kaakson, pagkato kami diri sa may area mismo sa Gonzaga, Gonzaga Locsin, no? Dito ko na area sa Rosario, Mabini, no? Gonzaga, Mabini, ito sa kayo sa Piak. Dari kami sa Gonzaga, Locsin, mga kaakson sa ningapon. Wala gini problema kung trapiko, kung mga weekend nga daan, kag holiday karon nga adlaw, dito ato privado nga salakyan kita makitaan sa dalanon, long weekend, digli, para sa totalan nga mga kaakson. May diri kinagbutaman sa sila sa Santa Fe loading area. Kada unloading area. No, nabutang din sila sa area, ang kilid din sa dalan, ibutangan nila sa tinta para may label, Aksyon Eric, para mapamatudan na muning lugar, iyagin ka taga Santa Fe, nga madipasay nga jeepney. Pwede sila kuha pasero, pwede man sila kapapanaog during area sang pasero. Mas maayo kay di at least diri sa Locsin, may sistema na hindi ka pwede ka parallel park, no? Kaya kung parallel park natin, dakpon ka kabitaw, may ara lang dahil sa kalinya or report lang nga dalanon nga ginhatag sa ila para diri sila magtinir para at least sa pion nga kung magdinamo-damo mga salakyan nga nagrabay, especially kung naghapon mga kaaksyon, may sistema man sa gapon ang traffic. Kung nagrepaitaas ng kalabanan, ang sistema sa nga dalang traffic mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Tanto, wag din ang problema ang aton nga madalanon sa palibot sang syudad. Makabig naman din nga light to modit ang sitwasyon sang trapiko along area sang Locsin, Araneta, area diri sang Dalan Lacson, bisan pa dito sa Ramos Lacson nga makita naton ongoing pa ang pagkayodra sang isa kabahin sang dalanon. Ilabi na sa mga salakyan nga padulong sa may BS Aquino Drive, Bangga, Lasal, mga kaaksyon. Ang singkal sa kiniton sang panahon sa gyapon no batsagan, siningapon kay kalinong sa palibot sang syudad mga kaaksyon.
Anyway, may isa dira ka area nga ginaayo no sang barangay, Oo. sang barangay Mansilingan, diri sa may Bangga Adela, ri kami diri siningapon naglabay. Okay. Kay damo diri ginaproblemahan ni ka barangay, nagpagwa sila sang resolusyon nga nagaayo sa may sangguni ang panglunsod nga temporaryo pasirad-an ang dalan sa may Bangga Adela, Aksyon Ereka. Okay. So ginset dinamon kining Bangga Adela, mo sa may Muslim mosque diri malapit, Oo. kag may mga balarigyaan do mga wet mga merkado abi diri nila. Okay. Kaya ginaproblemahan kay paglabay na mo tod kagina, daway na sa tao, away nagasok-sok face mask, nagapinunsok na lang sila. Gambal ka puling, kung dakop lang, kada pagpanawal, wagi kami nakakulang, galing kay pagalina mo, nara, balik na naman. Ang ambal mo sa barangay, may task force mo kami dira nga nagalibot mo sa may kang nagabalik, kay kinang naman nalibuton bilog ka barangay. Pag dalilugay, ara naman, way naman, pasaway naman, ang luyag rin nila, basta temporary pasiradaan ang dalan, kay kung masiradaan, aksyonerik ang dalanon, at least wala makapabutang sila sang tanod, kaya hindi sila magkaproblema, mismo sa may barangay, at sa may Bangga Adela barangay, Mansilingan, no? Karon ang pila ka magdetalye sa balita tipon sang patrol bantay sa gyapon diri sa tuig pagpangalagan. Mga ka-aksyon na basta mo saning panyampo na magid manhigop sang mainit ka kape, pero kung kape ang ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa buta na sa Aksyon. Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz sa Very Abet Marikada na karon sa Aksyon John Diaz. Sa dugang niya si Aksyon Balita sa balik niya sini nga pagpangalagad. Sa ato sini nga pagpanubalik, report na ni Aksyon Edin Naboso, kag Aksyon Art Ayhupon. Kaya po dira kay paring Roger Montalbo. Nya laksyon madaragan kuno tawhay. Ang trapiko wala problema. Magabalik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan,
ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Tinaboso, 3 ka pasyente, 1 ka clerk, at 1 ka nurse ng Bago City Hospital nagpositibo sa COVID-19. Ang hospital, temporaryo, hindi yan magbato ng pasyente. Grabe nga halit, no? Dari si Aksyon na din na boss, oh. Line number 3 sa report. Aksyon na din, may hapon, please come in. Aksyon na pataryogin pasira kagin untat gidya ang operasyon sang Bago City Hospital umpisa subong adlaw Abril 9. Sunod kay Dr. Jesus Ray Pasilan ang muni siyang OIC sang hospital. Wala pa mahibaluan kung saan uliwat Aksyon Eric mag-operate ang hospital. Bangon nagapadayan man ang ginapatigayan nga contact tracing. Matapos may 3 ka pasyente kag 2 ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Dugang panipasilan, una nagpositibo Aksyon Eric ang isa nila ka pasyente sa ward. Kag naibaluan nga nagpositibo bangod niya antes batunon kung tani isang sayluhan niya nga hospital, nag-require to nga may ipaidalom siya sa swab test. So, pag paidalom sa swab test, Aksyon na Eric, dito nahibaluan nga nagpositibo ini siya sa virus. Bali, Abril 3 to tani mo. Sa Abril 2, paidalom siya sa swab testing. Abril 3, sang nahibaluan nga nagpositibo siya sa virus. Imbis nga isaylo siya sa hospital, dito na lang siya generic ginbilin man sa Bago City Hospital, ginbutang siya, ginsaylo siya sa COVID ward na sa nasambit nga hospital. Kagiven nga pag positibo, Aksyon Eric, ara siya sa ward, automatic na nga ang 5 pagid ka pasyente nga upod ya, ginpaidalo man sa swab test. Kag ang mga watchers ng pasyente. Sa 5 nga kapasyente nga ginpaidalom sa swab testing, 3 dire ang nagpositibo man. Ang isa negative, kag ang isa ginahulat Aksyon Eric ang resulta bangod nga bag-o lang do na ulihi bala sulod dira sa ward. Pero for safety kag for assurance, ginpaidalom na siya sa swab testing kaina ti most probably buwas magwa ang resulta. Wala kag ang iya ka mga watchers ng pasyente Aksyon Eric kami tag isa-isa sila ka watcher. Ginpaidalom man to sa swab test pero ti wala pa man ang resulta. Kag ti sino kay pasilan wala labot sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19, may isa pa gid ka clerk, kag isa ka delivery nurse, delivery room nurse, ang nagpositibo man sa COVID-19. Pero gin-decide nila nga whole hospital na lang gid ang temporary nga ipasira, kaya syempre ang clerk, ang nurse, nagalibot Aksyon Eric sa hospital. Wala man na sila nagatiner lang sa isa lang ka
lugar dira. Kasi syempre, damo-damo na sa mga pasyente, iba nga personnel ang ilaman na istorya. That's why, gin pa kamaayo sa hospital, nga tapuson tanan o suyon tanan ng contact tracing para matapos na ang pag-identify kung may ara pa siyang may mag-positibo. Tihambal ni Pasilan, wala pa kita sirado April 9 until further notice. Kabalo naman kita Aksyon Eric na kinanlan. Grabe sumong kakinanlan sa mga hospital. Gani? Wala labot sa COVID-19 cases. Siyempre, may gina-cater man nga lain ng mga pasyente. Aksyon din? Aksyon Eric. Ako maghalimbawa, may mga emergency cases, di ang ospital, hindi kikabaton ang bago? Nagambal si Doc Pasilan, hindi git Aksyon Eric, na pangayos Diyos. sila pasensya. Kasi hindi nila pag i-compromise ang another naman pasyente nga do basi may ara pa sang super emergency gida nagahingalo or ano ang sitwasyon Okay. basi malakman pag isang COVID magduble duluble pag Aksyon Eric ang katol sa ila sini nga ulo. That's why nga on the part naman niya sang mga lapit sa Bago City Hospital ti halong-halong lang kamo ang mga nagaligdaan linabay going to south kasi syempre wala labot sa COVID-19 nga ginapangatubang kasubong dapat mangin vigilant man kamo sa mga insidente kag aksidente nga mahimo magluntad sa dalanon. Yes. Nga ti ang lambutan mo ginadaan hospital, ti bulig mo na lang na ang paghalong mo nga malitaw ka nga ma-hospital, bulig mo na lang na sa komunidad kay sa imo isig katawo para hindi ka na magdugang pa sa palaligban sa aton nga mga healthcare workers. Grabe ang generic ang aton ang mga mitingay kaina sa aton sini nga mga local chief executives and the Governor Bong Lacson kag ti sa aton ibaluan daan mag-request to sila sang 2 weeks Aksyon Eric nga pagpaidalom sang probinsya sa Negros Occidental from modified general community quarantine to general community quarantine. Pero sa aton sa mga action na ano pa lang na request pa lang na nila wala pa may baluan kung aprobahan nila sa regional IATF subong man sang national IATF. Pero majority sa aton nga mga local chief executive sa Banwa Syudad sa probinsya do halos daw kumbinsido nga pedalo na lang sa GCQ ang Negros, no? Yes, tanan gid sila Aksyon Eric. Actually nag-una nagani si Mayor Bading Escalante sang Cadiz. Nagano siya papanaw siya mismo sang iyaman bala galingon mga concern sa dokumento sa national address sa national IATF sa RITF nga nagapangabay nga himuon pa under ang Cadiz sa general community quarantine. Kay this is no joke na Aksyon Eric, naga-double digit na kita. Kag indulaw-law nga tag-double digit hamak ko kagapon ang Negros Occidental do 90 plus to Aksyon Eric, ang sila sa Bacolod 30 plus. Nagbalik naman kita back to square one, back to zero naman kita. Ara naman ang kahadlok ti galing kay ti gahulat ang tanan nga mahadlok sa palibot para mangin vigilante naman sila liwat. Kay kon single digit naman ang ma-record na COVID-19 cases sa isa kadlaw. Ara man gyapon ang mga pawala. Kita mo ang records ng bilong ng Pilipinas nang sobra na 12,000 ini nang adlaw. Grabe, no? Ang forecast sang sang Octa Research nga probably by end of April kung hindi ni mapunggan base ma 1 million sobra na kita. Sus ko palayo lang hindi iniya race, hindi ini competition nga padamo-damo COVID-19 cases sa ibang nga pungsod. Kundi winner kadiriya kung jutay lang tani Aksyon Eric, no? Pilata ang sa bilog natin. sa pilog kalibutan pilata 45, pilata 15. No, wala ko kalantaw sang latest update mo. Pero ara gyapon sige ang Aksyon Eric ang pagsaka ang iba niya. Ang balita sa ila sa ibang nga pungsod nakatibawas na sila sa second dose ng COVID-19 vaccine. Kita ara naman kita nagbalik naman kita sa kumaga second wave Aksyon Eric sa mga local cases. Second wave naman sa mga may mga bag-o pagin ng mga variant nga mga palaligban pagin. Gani man no. Padamo gid sa problema. Tati kun ipura palayo la mag GCQ ang Negros bauti ano naman anihan ang matabo sa pangabuhi sa tao, no? Ang GCQ Aksyon Eric follow lang kita sa gihapon sa omnibus guidelines sa hipatuman mato sa IATF actually ka agi naman kita na mo sa GCQ na nagbigay-bigay man sa GCQ pero we understand ang concern man sa aton sining mga authorities sa Aksyon Eric hindi na naguro katulog ang aton ng mga lideres diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod kung paano nila proteksyonan ang ari sa sulod at the same time paano Manila mapaganagan ang burden sang ato sa guwa nga manugpuli na diritani Aksyon Eric. Kaway labote palibog man ang mga LGU kung paano nila madipensahan ang chance sa mga pumunuyo nila sa amo nga sahi sang quarantine status. Correct.
Correct, Aksyon Eric. Isa ginadang budget ang pinaka-priority, pinaka-palaligban gida sa tanan, Aksyon Eric. Eh kung may budget pa lang tanan, sinuman niya man niya, magsige kagwa, ay, pakan, sa gobyerno na mo niya. Sarili lang ko yung sa balay. Kung si Kagawad Peter may noble pa niya ti mga muning istorya, Aksyon Eric, Aksyon Eden, patay naman ang negosyo ta. Ate, amo. Hindi man nila. Yung may mga consideration na na. Si Maninoy, ba naman hindi na Maninoy pag po nata. Oo, ga-advise si Hada mo Eden na Maninoy Peter nga hindi na ko na pagbatsaga muna. Oo, ay kuno may pulupundo ka man niya kuno eh. Correct. Di ba tayo ang Aksyon Eric, kasi sinihapon actually, nagpatigayan sa isang Zoom meeting si Gov Lacson. Okay. Sila ka mga local chief executives today man sa Region 6. Sa kaupod man ang regional IATF. So, might be, basi karon may ara sa mga progress or may mga additional details and information kita na makuha kag mahibaluan. So, standby lang sa iban nga mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ida na boto. Una, Kapitolyo ng Aksyon. Kapitolyo, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat yun, Aksyon Eden na boso. Hulaton ta ko na mangin outcomes ng Zoom meeting subong ni Governor Lacson sa mga alkalde sa bilog nga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Damo niyang halit sang COVID si Pabla. Ang ospital nga durungkaan sa mga pasyente sa mga emergency, paano ko na magdungka da kay temporary gin-close ang hospital sang bago tungod sa mga biktima sang COVID-19, no? Grabe nga halit. Amo na nga amo na silingko, suliton ta, sunod na tagyapon sa health protocol. Nablaya si nanay ti si Noble kay ga sunod sa health protocol. Puding obraya huluhigda lay kag pamati radyo sa Aksyon. Kinahuli diya kon magpahuway-huway sa inyo, hindi na kuya mag-action Eric sa balay kuya. Dili nila ko sa balay kuya kag mati nang kuya Aksyon radyo ya kompleto ng adlaw ko. Maka-update ka pa sa COVID, sige na nanay ti si Noble ay puwerte ho. Nate sigian nyo pasawaya. Kita manigyapon ang mga problema. Alin sa report action Eden, sa lawang report action Artay Hopon, isolation kag quarantine facilities sa siyudad sa Bacolod, wala pa problema kuno. Sila ni Councilor Reniceto Novero, pasilidad sa Barangay Alihis, nagamit na suno sa aton konsihal. Ari sa action Artay Hopon, line number 1 sa report, Art ba yung hapon? Ang driver ba na sa line taxi? Oo. Na ang driver si Richard Cantire. Okay. Pinayang radyo mo na ako kaya ang imo pasero paglabay di ka ako riit ka pura na tigam niya sa lirit. Ari man yan na. Dosan system? Sus! Sabi nga idol lagi si mo to eh. Alak ka naman. At pala kinabatayan nyo na nga mag-report sa Action Art? Hindi. Kuan yan, ang imo ginatingog ang ginabantayan niya. So, sa mga receptionin ko, daw magwa man ang ginatago sa lunggan na sa pasayro mo. Grabe ang volume niya. Hinapatiyan sa guwamot sa sulod-duro na, ano gano'ng ginawa to sa pasayro to? So, Richard Cantire, may hapon na. Sa niya, hindi tayo mapatay sa COVID niya, sa palamungol, tapos hindi mapatay. So, mo ginagawa. Anyway, ang latest action, Eric, kundi subong may mga meeting man nga kinabantayan, no? Ang mangin update siya Okay. Kay ang National IATF will discuss with the leaders, political leaders sa Region 6 sa siling moratorium bala nga extension nga ginapangayo nila sa DNT 1 week ang dapat idugang. Okay. Now, since hindi mapunggan o damo ang cases, in fact, karong now may 42 cases naman nga recorded. Inaya kuan na siya, real time na siyang pag-isip, possibly this afternoon pa na mag-action Eric sa DOH ka record. Now, gin-check na ton ang committee chairman sa Quarantine Center Action Team na si Councilor Reniceto Novero kung ano ng status subong sa palibot sang city nga mga isolation centers na ginagamit kag quarantine facilities. Okay. Now, quarantine facilities, kung yung ginabutang na yan mo ni ang
mga nagahulat sa results sang swab testing nila Oo. nga nangin bunga man sang contact tracing nga ginhimo sa city. Pero ang isolation facilities, amo gini ang ginabutangan sang mga nagabatyag sang COVID-19. Okay. Especially ang nag-positive na, nga mga asymptomatic. No? Kaya severe ginagdala naman niya sa Hospital Aksyon Eric. Oo. Now, sunod na rin kay Councilor Inisita Pero, so far, sila niya daw ay pa man problema, hindi pa man gid subong problema ining cases sa Bacolod. Okay. Bago diya may harap pag enough tong isolation facilities na pwede butangan sa ila. Oo. Now, in fact, sila niya nagamit naman gani ang isolation facilities pero sa Barangay Alihis nga sa itong yung patukod, bala, if you remember, din turnover sa DPWH. Nagligan sila niya daw pag-insindi ko na napuno na pero lately, why kung may flow ang number of patient at lugar aksyon na magtanapin sila sa iya. So, city, kinatinguan namon nga initanan kamay pa hindi man mag-increase pa ang numero. At least ang atong isolation kada quarantine facilities hindi man magkulang. Yari ang pala ni Councilor Renisito Robeno. Ang ating quarantine kag isolation facilities okay ra na sa gihapon. Kung nagduga magid pero kabay pa nga punggan siyang Ginoo. Ang aton mga eskwela nga ginprepare sa una maaman na nagyapon kag mabuksan na nagyapon, di ba? Okay. Ikin gasuhan na isang gobyerno lokal. Minilyo na gasto na to dahil. Aha. Kag ang bited very cooperative man sa So, Aksyon Erica, sa nga parayag ni Councilor Novero bilang pag-confirm no, sa sining report. So, ang mga balantayan today, kung ano ang pag-akto sa national life. Number one, still having may aras ang extension sa moratorium, pag-iban pag-id no, sa mga regulation, kay kung ang Quezon province, wala ko may mga appeal sila. Okay. Nati ang regulation ipatuman naman, especially ang pag-implement sang curfew, kag mga boundary checkpoints. Dito rin sa Bacolod, duway pa man na-discuss subong. Gani. So, mga-independe pa naguro kung anong outcomes ini sa desisyon sang NIATF. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Nagtayo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon tayo po. More development will follow karon sa Aksyon firing line ni Aksyon Brian kag mga update man balita gikan sa New Government Center amo man sa Kapitolyo Provincial with Aksyon Eden Aboso. Ito halos tanan naton nga mga LGU diri city man kag province das masako subong sa mga meeting ay kitungod sining grabe nga pagtimbuok sang kaso sang COVID-19. Kining adlaw 12,000 plus ang new cases ng COVID-19 sa Biluga, Pilipinas. Ang forecast ng Octa Research daw matabugid ba pura palayo lang. Sila sa taga Octa Research ya basi kon by end of before the end of April basi ko magsubra na ta 1 million. Ayo. Grabe ang pagsaka, no? Nananotisyahan natin nga ang mga kalabanan sa biktima ari na subong sa ginatawag nga pinamilya. Halimbawa, may gobrabe isa sa sagwa. Pagpuli na nga natapikan COVID, asigurado, para nga pamilya, ubos gid. Amo nakadasig subong sang paglaton sang virus sa COVID-19. That's why nga ako naratay sagwa, halong gigita. Kati nakataya man di ang ikayo ng lawas sa aton nga pamilya. Agente mo na siling ko bala nga nagakadto pata sa bulan sa tikiriwi, bulan sa Agosto about liliwi giniba batas ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Dugangan tang aton nga mga aksyon balita pagkatapos lang sa aton sini dugang nga mga pahibalo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanua. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanua. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga.
Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanua. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanua. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanua of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato nga pagpalagad, isa ka just in report pagulanggid. Negros Occidental Governor Bong Lacson ginpermahan siniginamang hapon ang Executive Order number 21-23 Series of 2021 nga naga-require sang ginatawag nga mandatory registration sa SPAS para sa mga travelers. Stay Safe Philippines para sa tanan nga individual kag establishmento komersyal. Amo na, may mga bago nga mga development ha. Tutok na kamo sa programa ni Aksyon Brian ha. Dugay-dugay sa Aksyon na firing line kaya mga development ang ini nga mga balita. Para kita panahon sa ato papalagad Aksyon Report after edition Biyernes ka presentation magatakopi ni Tipurario. Balik ini buwas Sabado aton sining nga mga Aksyon Unit Reporters kaya palagad karon nga hapon. Aksyon Eden Aboso, Art Ayhupon, John Diaz. Sa Patrol 2, Aksyon ninyo Bugina, News Center, Aksyon al Defensor. Sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. O
Pwede kay IT expert Sir Elroy Dutilios, kag sa transmitter, control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si broadcast engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, Talos na Kodriti Porario, Aksyon Eric Magbanua, kita na kita karon sa Action Night Patrol, last just tub to balas 11. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,